Domingo sang Pebrero 2 tuig 2020 diri gyapon sa tingog sang pamatanon programa nga nagahatag sang programa nga nagahatag ukon para sa bugal sa Kabataan Action Day nga bugal sang Negros Occidental. And the programa man nga naghatag sang paglaom kag inspirasyon. Coming in yung mga radio hosts. Action Eden Aboso. Kag Action Dale Salazar. Happy Sunday Action Eden. And Love Month na, no? So spread the love, spread the kindness sa subong nga bulan sang Pebrero. And ang iban excited, no? Sa subong Love Month Action Eden. Love. Ikaw isa gida sa excited Action Dale, no? Pero anyways, Action Dale, it's a reality man. Isulod ta lang ining breaking news, Action Dale. Mangod gid kumpirmar na wala gid lamang dugay. Gid kumpirmar sa Department of Health nga mayara na sang ikaduha nga kaso sang novel coronavirus diri naman sa pungsod Pilipinas. Kagang isa diri Action Dale, no? Ang ginkumpirmar nga napatay na. Ti isa na ibaluan, ginanunsyo ini sang Department of Health, Action Dale. Kag ang isa ang napatay, isa ka 44 anyos nga lalaki, kag isa man ka Chinese national nga na-admit sa San Lazaro Hospital sa tung Enero 25 kag napatay kahapon Sabado. Kag ini siya Action Day lang napatay ang lalaki nga partner man sang una nga nagpositibo sang coronavirus at ubalang Chinese national man nga babaye. And ti isa ini sa pinakauna man nga kaso nga pagkapatay sa bangod sa coronavirus outside China. Nga ti sa subong Action Dale, ang death toll sa China is naglambot na 304 ang napatay bangod sa coronavirus. Let's pray nga mangin handa ang aton sining mga otoridad, especially diri sa Pilipinas, ang Department of Health, ang mga doktor, ang mga health personnel, kabay pang insakto, no, kag makontain or makontrol hining paglaptas ang coronavirus Action Eden. Nga nagatuga realidad, nagatuga sang panik sa publiko. But of course, diri sa aton sa Bacolod City kag Negros Occidental, ang mga local officials diri naton nagaubraman sang tikanga para at least no mapang-apinan ang ikaayong lawas sa mga Negrense kag mga Bacoleño. Correct, Action Dale. With regards man sa dira Action Dale, no, nagpatugma naman sang temporary travel ban ang gobyerno sang Pilipinas sa pakadto pa kari China, Macau, and Hong Kong, Action Dale. Alas 11:23 sa Action Radio Philippine Standard Time, and ginaabi-abi ta na ang aton sining mga Facebook live viewers, live subong ang aton nga radio program sa official Facebook page sang Action Radio Bacolod. And of course, no, good morning sa 61 tanan ka mga kabarangayan sa Bacolod City and mga banwa kag syudad diri sa may Negros Occidental. Panibago na naman nga episode sang tingog sa mga pamatanon radio program. Basib Action Eden nagaka-conscious or curious dirang mga kaksyon naton. Ibagang bakit tingog sa mga pamatanon, more on SK ni Action Eden nga mga radio program, mga young people nga nagahatag sang achievement nga bugal bala sang Negros, at the same time yung mga inspiring stories sa mga young people naton. So ang edad sa mga SK is from 15 to 30 years old. Sila na yung mga eligible nga maka-vote during elections. Pero yati ang mga kandidato, yati mga 18 and above. Action Eden, 18 to 25, I guess, no? So, amo ni, no? So, basibla matingala ka mo, nga may mga guests kita diri, nag-edad 26, 27, 28, 29, 30. So, pwede pa, pasok pa sa criteria Action Eden sa aton sining radio program kag pangalagad sa kada Domingo nga adlaw. And this time, dito na pagpadugayon pa Action Eden ang aton sining guest, live diri sa studio sang DYEZ Action Radio Bacolod. Kanami isang istorya ni Action Eden. Isa ka dancer, and at the same time, may funeral parlor nga business. Entrepreneur. Young entrepreneur, and at the same time, nagka-curious sa mga tao nga bala kadamo sa mga negosyo nga amo giniabi nga business ang iya nga ginsudlan, ang iya sini nga ginaatipan or hands-on sa sini nga negosyo. So this time aton kilalahon si Mr. Bryle C. And same time kung taga diin siya diri sa Negros or syudad sa Bacolod pila ng iyang edad, kag kamusta sini nga pagpangabibilang isa ka young entrepreneur slash dancer. Sir Bryle, mayong aga, basi pwede mo man mag-greet ang aton sining mga listeners and aton mga Facebook live viewers. Go ahead. Hi, good morning sa tanan. My name is Bryle. I'm 25 years old and from Talok, Bago City.
Taloca, Bago City. Sige, mga dira sa bataga Barangay Taloca, Emerson Mopada. Good morning dira siyang sininga pamilya. And sa 54 nato na Shendale, ka Facebook Live viewers, good morning sa tanan. Sir Briley, isa ka young entrepreneur nga kada mo sang nagaka curious no sa imo sining pamatan-on nga edad nga agin sudlan mo ang business nga ining funeral parlor business. Ano sining background or paano ini nagumpisa? Nag-start gini sang gamay pa ko si my parents ga work sa isa ka insurance company. It's about death man. So gamay pa lang ko gopod na ko sa kay papa ko sa una sa mga gakadto sa mga client ya. So dito ta na nagsugod hasta nga nag-decide si papa mag-resign. Then nagpatukod kami sa business namon dito na sa Talok. So, muna, wala man kami nag-expect nga magdako gidla. Bali gusto lang namon mag-start ng isang own nga business para hindi lang hasta sa uli nga empleyado kay. So, how long na nga nag-run ang inyong sining funeral parlor business, Sir Brian? Almost 6 years. Bali same na nasa sang edad sang mangod kung babae kay sa iya na ang pangalan. So, this time, ano sining imong papel sa sining negosyo? Ikaw good bala sa mga finances, mga marketing, or makadeal ka sa mga clients? Bali, usually ako ang sa client, ga-update sa sales, sa social media. Kung kisa gakwa mo ko patay, gakwa ko di patay sa ospital, sa mga balay. Tanan man pwede ko mobra as long as way ko iba ni schedule. Pero aside sa sining business, you are into dancing man, Sir Brian. Yes, sa aram kami sa dancing, sa MMB. And may local dance group ka mo diri sa Bacolod. Mera, critical breakdown, break dancer sa Bacolod. Pero action deal, gusto ko lang mabalaan. Ti syempre na-mention niya nga, nagakuha man siya sang patay, amo na bala. May mga experiences man nga, to na balik kami ka panguhit ba action deal. Kaya syempre, part kung baga, ano bala, matuod ina, or kisa stereotype lang sang tao, kaya amo nang inyo nga business. Wala man sa na-experience ko kay usually kung kisa gatawag ang customer mo kagaon sa hospital. So masulod ko sa morgue nila pila maka patay da makita mo wala man. So, tapos gapuli ko sa balay magyan ko man morgue namon kagaon wala man. So mindset lang siguro. Why mo man gina-question ang imo sining mga parents kung amo giding ginsudlan nga negosyo? Usually damo naman kami nasudlan nga business. Like sa una mera kami kalanaan kag 24 hours nga convenience store. But wala man to nag-click kay do wala man namo na bantayan gid. So aring business ngayon no nakitaan na mo nga nami man bala kag hindi man lang funeral business mara mo ko pigire. Nga kag litsonan. So damo man. Business-minded. Business-minded, good action deal. At the age of 25, arang iban, ara naman ang, kumbaga, ara naman sila, paminsaron, nga, kinanlan ko na yan mag-earn sang akon man. Kaya syempre, lain, gid ako no action deal mo, kung may ginabakal ka bala nga, out of your own pocket, kag wala ka nagapangayo sa parents mo. Correct, actually din ang mga needs and wants mo no nga no need ka na nga magpangita sang financial resources magpangayo simo silang mga parents kay ikaw mismo maka-provide na simo ang kaugalingon. Correct action deal. Pero amo na bala pamangkot na lang kay Sir Brian kung medyo may other businesses kapag paano mo na siya ma-handle or sa amo ni bing adlaw sa pigiri ka danay o kung sa amo ning adlaw sa funeral paano mo na siya ang time management. Bali, ang time management mo lang gida is, una-una, nag-start mo ng pigiri tungod man sa funeral business. So, sa area, sa bago, ang mga customer to namon, hindi man tanan on-hand cash magbayad. So, usually, kung gabaton kami sa ilang mga ginabayad, kisa bugas, humayan, isa ka humayin nila, isa ka ipagaling nila. Tapos, ang baboy, nagsugod man tungod man sila nga, ang gimbayad nila sa baboy.
Tapos nagsugod nagdamo ang nagdamo kag muna sa subong naglapad. Plus kung time management naman hapos man lang sa kay schedule man ang sa funeral. Kumbaga kung example may lubong, schedule naman na tanan kag kung may process nga papeles gakadto man na sila sa balay. So umpigiriya arap na daya pa schedule man ang manugbubod. Mo man na. Action Dale, it exists gid no. Kay may nabalaan ko yung mga other professions man, like may kilala ko nga lawyer, si Attorney Dag Pandanda. Kis may ara man nga nagabato lang isda lang ang ibayad, attorney's fees or acceptance fee. Isa ka banyera nga isda da okay lang Action Dale. Ti say Mr. Roman sa ila. Ngati nagabaton sila in exchange for their services. Nagabaton sila sang baboy. Amo na wala Action Dale, pero do ano lang no kanami, maabot na gurong time ara ba lang mga memes na sa Facebook Action Dale nga nang babayad ang ginabayad kwan isabi ka bulig nga saging tapos kambyuhan sang duwabi ka sibuyas nakamo na wala Action Dale. Pero actually, hindi ba sila dagsaon sila karon now. Oo. nga dapat babayad sila kwarta monetarity. Basta sila dagsaon sila karon. Ang maapoy digili baboy. Pero meron nasa instant nga taga-kadlaon. Nagatag sila worth man nga mga kautan. Kung sa tubo. Duka mo lang kami na lang, sila na lang bala magpagaling tapos ibayad lang din nila samon. So wala ba mo nagpangduwa-duwa nga batunon ining ginahatag nila? Or may kontrata ganyan at bayara jud sang kwarta dira. Wala kami na gano nga bayaran gid na kwarta kay apos mo na kami istoryahon mo kay unlike sa iban nga funeral business, wala sila ilang manufacturer sang lungon, wala sila morgue. So kinahanglan nila mag-rent, kinahanglan nila bayaran cashman. So kami may ara kami. So, ginitsindi na lang namon lang kisang customer. Kay, kung kisa wala, nagid sila mo. Di mawala, pagit kay tungkol mabayad sila cash instant. So, muna idubulig mo na sila. Consideration Action Dale. Pero ara ba lang sunlog kung kisa like syempre, may ara, ang mga small businesses ba Action Dale, nakaitsindi sila yan mo kung paano manggawi, kung paano ang feeling nga wala ka bala. That's why may tsindihan kanila. Pero wala taman ginatanan, wala taman gina-generalize. But may ara sometimes kaya kisaya nga, may ara gidi Action Dale, nga hindi bala kay tsindi. Nga bisan gusto, pugaon ginilang tawo nga makaproduce gid, kag makabayad gid, sang gusto. Pero tana karon kay wala Action Dale pero nami sila kay they take into consideration kag syempre do medyo ang ila wala Action Dale nga business do ara man sa part nga kinanla nila ululuhan man kag syempre magpasensya man sila kay ang nag-approach sa ila na lisdan man Action Dale. Correct. So, Bryle, sa 6 years mo nga pagtrabaho or sa sininga business, may mga worst experiences ka na bala nga na-experiensyahan? Ano na worse? Or pwede Caring a word. Or horror. So far wala pa manggid. May ara. Oo. Pero usually baby to binapatay. So ang ginghambal sang parents siya do ging aswang o ano. So wala kami usually gapati sa mga muna. But sangging balsamar na kaging injectionan mga bulong. Nagwa sa kamot sa baby ang kinagtan. Ngayon, hindi mo sa makita sa normal lang. Tapos, to na promise. Kinagtan nga. Kinagtan sang unto kabata sa kamot. Bisan ang manugbal sa mara mo na tingala ya. Kung paano bla. Sa diin nga area, sa diin nga Sa lawas yan. Maaw, Bukid, Bard. Oo. Pero diin nga parts ng lawas ng baby. Sa kamot. Sa kamot. Nga amutong gina-allege sang parents niya, no? nga ging aswang uno. Pero sang una ya, sang ginadala-dalang bata, wala kinagtan. Wala inagyan. Pero sang gimutangan na bulong dito nagwa ang urma sang unto. May instances gid Action Dale nga to see is to believe bala na karon ikaw lang din mag-off ko ikaw lang di karon ambot lang gid simo da. Sige lang, Pero anad pati na ka na. Pero pati ka na. Pero may ara ka mo kompleto ka mo sa ano nyo may ara ka mo ga-hire ka mo makeup artist or part laman sa family nyo ang ano. Bali ang gobra sa mundo package na nila. Kung baga kabalo mo sila mo makeup, kabalo mo sila do ginapakyaw mo nila para madako man ang nilang income be.
Kaya mayroon na action deal mo kisa abala kung super hands-on na gitang family nga super sila na gitanan like si papa niya biga balsamar, si mama niya ga makeup, siya gano. Tapos nakita ko gali ha sa imo nga Facebook page, may gano kamo ga customize kamo Oo. casket. Oo, kay Oo. mega manufacture na kami. So sometimes sa mga pamilya sang bata gusto nila asang napatay nga bata, gusto sa family nila nga butangan mo ni, butangan Hello Kitty, mo tuguro butangan Hello Kitty. Color pink. basketball nga design. Oo. Do ginobra naman lang namon para sa ila. Gatag kami free sa 1-year-old and below nga service. Ubra namon libre lang alungon. Tapos do mo namon give back. Kasi syempre action deal may ara gid. So una, ang cake lang na ginapa-design na action deal mo. Subong ya as time goes by nga syempre ang tao modern na bala. Ara na to sa generation Z. Ti ang tao bisan pa gusto na lang iatag nila ang gusto man or habilin man bala action deal sang ila mga himata nga ti kung gusto yabi ka patindog minubra na ako ga patindog. Wala pa man. Pero sa mga color lang usually, ako man na mismo nagambal sa parents kung kaboring nga white lang premium ka. Pento, why not be mabubrat the black designan mo may white nga accent, gold, violet, pink. So far, okay man. Damo man na namian. Basi miyara mag-approach Black Shandela. Malay miya basi tuon nga gusto yung tindog balahaw. Di para do bag-o naman. Diba? Oo, ma-i-feature tagi na dapat. Basi bala may mapahimo sa inyo. Pamilya. Oo. So, na ay actually then, innovation, may mga customized na design, kung ano lang gusto mong design sang casket o kung nungon pwede gid. Kung fanatic ka sang NBA, tiba si gusto mo la ang image sabi ni Kobe Bryant, ibutang mo direction Pwede din. gid. Pwede gid. Ang family man naga-decide kung like ang kamot bala sa kilid lang or kung sa... Usually, hindi na sa ma-adjust. Kung amo, kay once mapatay ka, gatiga ka na mo. So, hindi mo na unless na lang kung disgust siya or kung ano ba yung posisyon niya, mumula na. Kaya ti ang sa mga intrahan joke bala ako intrahan joke bala action date syempre ang una ginayambal sa family nga ti imo nyo do kakatulog lang balang amon nga himata na. Ti ang mga joke bala nga pag tan-aw niya sa lungon gitakilid. Hindi na pwede. Ay, hindi pwede. Pero ako na sa mga joke time lang na action deal. Pero ti syempre ang mga ga-respect man na sila ya sa ilang mga clients. Pero ti going back dito sa inyo bala nga business na. So far kamusta ang pag ano nyo, ang ROI ara lang man dayon? Usually lawig man kay especially may mga SS sila, mga pensyonado. Yawa ka manulat. Kay siyempre kabalo ka naman. Ang government, ang process nila releasing so late. So, kinanglan mo gudyan mag-adjust man sa ila. So, muna dapat mayo ka mag-balance sang money. Kag, hindi ka basta-basta bla gasto sang hindi mo man kinanglan. We're not pertaining sa negativity, no? But every month may makater magika. Oo, okay. Usually, ang sa diri nga mga funeral, like, i-mention ko ang Eastern Hills, Villa Cruces, sa Murcia nga funeral. Usually wala na sila mga main nga morgue. So dito na sila samon ga rent. So example sa Murcia sila ang ilang patay dalo na to nila samon, dito nila ba sa Maron i-charge sa namon rent. Tapos muna sa drop pa lang mismo maka-income ka na mo. Okay. Sa May rent pa lang. sideline. May, Wala bot sa amon niya personal man. Pero sa inyo daw, wala man na instances nga everyday may mga kliyente gid kamo nga nagabot. May ara everyday. Tapos depende man kisa sa kisa apekto man ng climate change. Usually ang mga tigulang pinpalin sa init tapos gulpe ma-change subong tugnaw nan mga gakala balda sila dayon. Production deal, grabe man no. Kay ti, syempre, ang ano wala, ang
kadamo-damo kayo Actiondale mo sa funeral parlors all over the province of Negros Occidental. Pero may ara gid galiya nga wala gid sila nagaka-zero. Kay ti pero kung paminsaron mo naman niya sa negative side naman Actiondale, ay adlaw-adlaw gali may nagakadula gid sa kalibutan, kada bulan, kada tuig tagpila ang ma-record o kung ma-cater nila or mahatagan sang ila services. That's why, enjoy life. Enjoy life. YOLO. Pero not too much naman. Not too much naman. Sige. 11:40 Action Radio Philippine Standard Time. Mapos kita lang sa aton nga commercial break and sa aton sining panumbalik ka. Aton pagkilalahon ng young entrepreneur nga si Briley C. Isa ka dancer / mayroon sang negosyo ng funeral parlor business. Magabalik ang tingog sa mga pamatanon radio program pagkatapos gid lamang sini. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita,
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Ipa-action mo! Importante ng mga pahibalo. Ipa-action mo! May dapat pahibaloon. Ipa-action mo! Mga panawagan kag pagpahibalo. Diri ka mo. Ipa-action mo! Action mo! Una sa balita. Una sa aksyon. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. ISO certified, world-class quality. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. This portion is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. And welcome back na sa pagpangalagad sa tingog sa mga pamatanon radio program and live na live sa gihapon diri sa studio sa Action Radio Bacolod. Si Mr. Bryle C, ang isa ka dancer slash young entrepreneur. Kami na siya sa business nga funeral parlor mga kaaksyon. And by the way, ginatamiw talang sang mayong aga sa Jessie Bautista. Hello Action Dale Salazar kag Action Eden. Mayong aga kay Jessie sang Barangay Tangub. Sige, good morning. Ay naman kay Sam Villanueva. Good day Action Dale and Action Eden watching Facebook Live diri sa may Iloilo. Tamiyaw ko lang gali ang Villanueva family sa may Ginpanaan. Salamat and more power. Good morning man kay Nesca Sentina. Good morning. Sana mo ko day invite Action Dale man. Good morning, Mama Agnes. Oo, kay Madam Agnes, may nga Sentina family dira sa may Barangay Sumaga, Bacolod City, and kay Nodger Aterot. No? Good morning lang sa Anti-Crime Unit Camp, Krami, Bago City Chapter sa amon District Chairman, si Edward Tras Padarmi kag Bago City Chairman Ansoy Pahimulin kag sa mga member, ari kami diri subong sa may barangay. Sige, may aga, kay Maria Luz Grijaldo Makunat, kay Paul Salvador Jr., kay Aji Gora Dario, mayong aga. And Action Eden, atong pakilalahon si Mr. Bryle, si Sir Bryle, since ikaw isa ka dancer, may negosyo, hindi siya conflict si mo nga passion sa pagsaot. Hindi kay most likely ang rehearsal sa gabi man. Tapos may mga tao na mo kami nga in charge. So usually kung tagiya ka, do hindi mo necessary nga tanan obrahon mo. Kumaga kinanglan mo lang ipasa kung anong mga dapat nilang obrahon. Para at least mas magamit mo blood time mo sa lain naman nga bagay. Pero how long ka na nga nagasaot, Sir Bryle? Since sa grupo, guro mga sobra na 12 years. 12 years. Oo. Pero since elementary, high school, into dancing ka na gada? Into dancing na. Aside from negosyo kag dancing, ano pa gid ang iban mo nga ginabisiyan, sir? Amuna sa ang kay may ginaobra kami nga grand recital kay MMB. MMB is pinakadako nga ballet school sa Bacolod. Sa Tubang Macdo Lasal, sa Kino Drive. So every 2 years may grand recital sa USLS Uwaton, April 18. So luckily ako ang napilian nga isa sa main cast sang Aladdin. So amo nang every night ginatapos namon. May instances bala samtang nag-practice ka mo, kinahanglan mo sabto ng call bangod sa business nga aspeto. Oo, kung isa ay ginatawag ko ni Papa nga ito anay siya mo ni ang kliyente i-drop by.
Sugato. picture nanay. So, are you willing to, give up, or i-set aside na yung pagsaot para lang matipanan mo ang ginapangayo sang yung demands ng sining negosyo? O sometimes may mga gig or event kinanglan mo i-cancel nga pas na anay kay priority yung business. Amo na dang importante man Action Dale. Pero like sa nahambal niya kagina, it's all about time management lang man di Action Dale. Kag kung paano mo bala i-handle. Kag tsakto man tong hambal niya nga miyara man sila mga tinawo Action Dale, hindi man na kinahanlan nga labi na kung gasalig na sila sa ilang mga tinawo. Hindi man sila nga kinahanglan nga unayan gid bala. Nga kadagiho sugo, kadagiho instruction nga amo ni Katie na kilala naman sila sang ilang mga personal man kag kabalo naman sang ilang nga kinahanglan nga ubrahon. And the 6 years na actually din, for sure, kabalo na isang rutina. Harap lang, like, ubra lang. Kung kabalo ko na kung dapat mo brahon. No need na sang mga instructions. Kung may mga first time, mga encounter, mga experiences, di mo na yung mga kasang i-consult mo ang imo sining nga boss para at least insakto ang imo sining nga trabaho. Kag ara na lang sila Action Dale para man magiya sa mga kinahanlan pa nga ubrahon, especially nga kung baga may vital role man sila Action Dale mo. Kay syempre ang ibandaan ng mga kliyente may aragid bala kisa was there a time nga do like ang sa makeup or although nga miga lang sa inyo may gapakyaw sa inyo pero arab lang do hindi kumbinsido ang family may nga ginapabalik or Usually mera ginaya example sa mga part nga mga humayan or kung may times na ang kisa nga ang gasulod bla sa coffee ng mga sapat-sapat. Kasi syempre sa area nila kung di nasanag dito mo na yung mga insekto. So kinanglan mo lang kisa katuan pagwao ng mga insekto, sprayan da kung mga insecticide, kag-retouch. Kaya usually kisaman ang kristal sa coffin gaulas. Kaya tungod init sa sulod bugnaw sa gwa maulas kinayati patrapuan lang. Mga follow-up na. pero kung ang iban nga pagpati Action Dale kay example may mga nakasulod nga sapat, di ba? May mga lain-lain Oo, damo. May mga mo ng instances ng mga pamahiin. Oo, may mga muna. Pero ang sa 6 years yun na naman ang services every year nagasaka siya or anong basis nga magpataas ka mo sang rate? Sa gapataas rate kung gataas mo ng materials. So ma-adjust ka man sa mga pinta, kahoy, kag sa area man kung kung allocation bla ara pa yan, labot pa yan namon. So may mga balay dan kisa nga kinanglan mo pa agyan mga irigasyon. Mara ginaya nga sa lakyan di ka sulod, sudlod mo pa tulak to nyo pa nalulayo. Magabit-bit sang mara ginaya. Kaya hindi mo na tanan ka kapatayaran sa syudad mo. Mara man yan sa nabukid na part, mga dagko-dagko na nga bato, hindi mo na. Ano na pinaka-layo nyo nga lugar nga na servisyoan, Sir Brian? Ng Batangas. Lo? Oo. Lambot mo Oo, Nga wala pa funeral parlor sa Batangas. Hindi kay may mga family, di ba laki sa Adre Halin. Tapos, amo na sa Ang timing to gusto. paglupo ka bulkan. Ano kami sa Batangas. Ito. Oo. Kay mera man mga OFW, nagpadala de. Dulong deliver namon. Kaya kung sa mga dagko sila nga funeral, hindi sila makales. Kumbaga fix na ilaya rate kay tungod management dako. Mas dako ang mga expense. So gadto sa samon. Di pwede namon niya matag sang mas less. Pero may ara ka mo per package, pwede namon nga mabalaan kung like pila ang minimum. Wala tayaga yahang pero I mean open lang bala nga at least kung basi may sooner or later dason be basi Ang price range. may gusto be nga mag into business man nga mo may basihan sila. May pila ang minimum package. 15 pero pwede na matag 13. Depende gid sa kung ano bala makita namon sa pamilya bala nga kung pwede na mabuligan, pamagaan ang ilang nga kasubo sa muna nga pamagi. 15, 13 up. Depende So sa ang package. ang inclusion tanan-tanan na gid. Tanan na. Bali meron na 1 week nga haya tapos dulong mo sa balay nila, dulong mo sa hasta nga tapos ang service. Pero sa pag-start nyo, pila gid ang pinaka minimum package nyo? Pwede na matag sa una 10, 12. But kung may customize nga
Nga So una, cafe. wala pa kami customize. Kay Gabaka lang kami sa una sa Pampanga. Ang gina-deliver sa balay. Di subong, mas mahal ba ang customize kay example, kinanglan mo sa Ubrown instant. Kay example, subong, sa gindulong sa balay. So, mambalang pamilya, gusto na mo na muna, gusto na mo muna. Di, Ubrown pa na, pamalon pang pinta, rush. Amo na nga mas mahal kung kisa ang amo na nga mga service compare sa ara na daan. Oh, kag syempre dasig na tuod kinahanglan action deal mo like kay magbalsamar ti subong adlaw be balsamar buwas ipatuloon pa pagka next day amo na dayon ti they have only 2 to 3 days man nga mag-ubra man sang lungon. Pero ang mga like ang mga stock nyo da nga mga cafe nyo diin nyo na gina-stock sa morgue nyo or sa Mayara kami bodega, may morgue, kag may ulubrahan lungon. Oo. Ara naman lang tanan. Oh, mayo action deal kay may arab lakis nga ti ang ila nga balay kis mo naman ang ginahimo nila nga Oo. stockan sang ano mo. Oo. Kag mayara instances bi nga sa dako-dako ang napatay. Hindi ginaya kay go sa basic nga ano, ti kinanglan mo ginubrahan man. So, muna yung mga instant lang ang mga yung tabo bla sa ilaw. Pero ti like kung sa pang baby kung customized na pila na inyo yung ginano. Pros, kay Gafrey kami kung below ano mo. Kung one above. Let's say Um, mga like 2 or 3 years old. Depende man sa sitwasyon sang ano, na makita. Kung anong gusto nila. Oo. Kag depende ba sa package gina sa. Ah. Example ba kung gusto nila yung bakwa na kami dabi sa inyo food, dala na food. mayroon Makita mo. mo kami ano ng supplier man nga sige gaan ka muna mo na muning rate mo ni ara na tanan din ako palibog. Maybe na lang kamo. May ara- Pero ang free to yung 1 year old below, ang casket lang libre. Tanan. Tanan gid ya. Oo. Tanan gid, as in Oo, tanan gid. Ang tanan. package Pati gid. services, tanan. Tuwala gid sila bayaran. Wala. Oh. Basta ibadag sa uns sila ka. Ano ganing pangalan sa inyo nga? Zeya Funeral. Zeya Zeya Funeral. Located sa Bago City. Bago City siya, Action Dale. Base, may gusto ka da nga pasalamatan o kon nga or ano man to kalaw ay mabiging ganyon. Action Dale no. Hindi ako may kinanlan lang sa inyo nga services din ka mo pwede makontak. Maara man sa Facebook ko, sa cover photo, kung maglabay ka mo da sa amon sa Talok, makita niyo mo da tanan ng mayara mo kami da billboard. Sa kilidalan, nagayad makita mo da tanan ng contacts and information sa ang business namon. Sir Bryle, daw wala man nakuha ang imo sining life as a teenager bangod kadamo sa imo sining ginaubra. Daw wala ka man na deprive sa imo sining teenage life. Nga supposedly ti amo na enjoy sang life pero ikaw yado kadamo sa imo ginaubra. May funeral parlor, may piggery, may kalan-an pa before nga mga negosyo. Ay, wala. Kay kabalo kung paano ko sablay i-balance ako. Mas boring pag gani ang kabuhi sang normal ng tao. Kaya like, gana na sila ubra, puli, pamilya, ubra, puli, liwat-liwat lang. Sa ako niya, damo ga katabo, damo may mga, usually sa dance, damo ko ga kamit, damo ko ga mga gig. Kung sa business naman, amo man, damo ko makakita, damo, uy, kilala ta ka. Ikaw ni galiin mo na yung pamilya. So, sa baboy mo man, deliver ka man sa mga kasal, sa mga hotel, sa mga birthdays, event. So, sadya gid. Pero ano nga uniqueness ang nakita nyo sa inyo nga business? I mean, paano siya, kung ikaw pa man katon, paano naging unique sa inyo? Kay, ang ara, walang thought, walang action deal, nga syempre, may mga tao, gid yung nahadlok, nga nagakapatay mo, but others, ginasulod ang amuna nga negosyo, nga like open sila sa death sang isa ka tao, action deal. Paano or anong uniqueness nga nakita mo sa inyo nga negosyo? Unique sa akin, hindi sa normal compare sa iba niya business. Kay, muna unique sa kay, arang dapat yan, example ng isa family. So, arab lang makita mo nga malipay sila nga na satisfy sila sa service mo, sa service ng family ko, sa ila, sa worth lang nga muna. Unlike sa makadto sila sa iba niya funeral, nga maka-expense sila sa mas dako, tapos same man lang ang product nga mahatag na mo sila. So, muna sa.
Pero reality and life, Action Dale, no? Again, kaya syempre, kung ang iban nga tao nasubuan, kay nadulaan sila sang pamilya, but this kind of business, nga kung may patay, may negosyo, sila yung mo, doka amo na wala Action Dale, kung may patay, may atagan kami sa serbisyo, may ma-profit kami, kag mag-go on ang amo negosyo. Amo na wala Action Dale nga, kalain man, nga may pangabayon ka nga may mapatay, kay para may ara ka mo sa negosyo. Pero, it's a reality nga gina-deal, kag gina-handle man, sang kada tawo man Action Dale. Last 12:01 Action Radio Philippine Standard Time. Actually, diyan anong na-learn mo sa masobray sa kauras aton sininga pangalagad subong Domingo sa ngaga. Sige hapon, Action Dale. Kung ako, kumbaga, if you take it to look at the other side, conquer your fear. Ako, Action Dale, honestly, na sa una, sang like, wala pa ko di sa station. Wala pa ko sa Action Radio. Nadlokig ko di Action Dale, magtanaw sa patay. Nadlokig ko miska maglili lang ganit sa coffin. But, like, sa amo ni bala, kung may opportunity, malang sila, like, may background sila sa amo ni, like, ang parents niya from the insurance company. Arab lang, kung diin kasagad, kag diin pwede mo na magamit na ang kasagad mo, turn into negosyo, kag maka-profit ka for your family's sake, why not? Ang na-learn ko sa mga action din, atong nahambal ng Sir Brian, nga kadamo na sa mga negosyo nga ila sini nga gintistingan. Hindi ka dapat nga mawad-an sang kumpiyansa, mawad-an sang gana. Not because ang una mo nga business venture, wala nag-work. So dapat, malay mo sa iban ka nga butang or negosyo, dila kaya mag-work action din. So dapat go lang. I think more on research siguro kung ano gid lang dapat nimo nga negosyo. Kag dapat ang lapit man sa imo, no? Mayroon lang may passion ka, knowledgeable ka, kag mayroon ka sang ideya sang siningan negosyo. Alang-alang manegosyo ka dira sang isa ka butang wala ka man sang hilig. So do ka useless, wala ka diba? sang ihibalo. Correct action din. Business is all about taking risk man, Action Dale. Kaya hindi man pwede nga pag pungko mo, mabaton ka na lang. Pungko mo, mahulat ka na lang. But you have to go through all the bumps and humps of the business. And may mga negosyante nga it takes years lang para mayroon sang return of investment. So dapat na mangin pasensyoso ka man. And at the same time, tiyan mo ni kablo ka mag-market sa imo sini nga negosyo. Sir Brian, once again, thank you so much sa pag-share sa imo sini nga life story. Nga daw hindi ka bala into sa sini nga mga nga mabutang, pero subong pagidaan nga Sunday, it's a family day, pero nagkadto ko diri sa station sa Action Radio Bacolod. Once again, maka-action na Zaya Funeral Parlor dira sa may Bagon, Sir Brian. Thank you so much once again sa positibo nga pag-response sa mon sini nga invitation. Alas 12:03 Action Radio Philippine Standard Time. Programa nga nagahatag sang paglaom kag istorya nga nakahatag sang inspirasyon sa mga pamatanon. Salamat mga ka-action, kaming inyong mga radio host. Action Eden Abos. Kag Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod,
Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita,